Wala kita sa insertions. That's why, kaya taya nga paninduga. Kaya nga mangin mais. Nga i-point out kung may mga proyekto nga balanta, anomalous, balanta concretely mabatsyagan sang mga pumuluyo naton nga problematic. Sino ang galabay perme sa ine? Ay kadamo. Sino kalabay sa ibabaw sini? Yaraman. O diba? Gimpromisa, mangin okay ang traffic. Galing sila pa ang nag-amot pa sila, nagdugang pa sila sa traffic. Dason, syempre, ang pila ka daw mga, we can say, overpriced nga mga projects, hindi bala? Ang duwa sa babaw, ang nag-fund rin national government. Ang sa idalom, based sa mga reports, halin ko no sa budget sang local government through supplemental budget. So meaning, wala kita kawala. Kita nga mga Ilonggo. Ngate, we suffer from defective projects funded through national appropriations, miyara man, sa local appropriations. So all the more, no, nga dapat we remain vigilant, we remain critical. Kita naton sa matag-adlaw nga tanan ang mga signs sang or pointers no, sang korupsyon sa aton nga gobyerno in various levels. So, I would like to leave 4 points as part of this synthesis.